Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Abril 27, 2020. Makita live sa amon official Facebook page kag YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. 78 ka mga pamilya sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, apektado sa ginpatuman nga lockdown. General Community Quarantine ipatuman sa Mayo 1 sa Negros Occidental. Sa balita nasyonal, kaso sang napatay sa Bulacan nga wala ginbaton sang 6 ka hospital ginaimbestigahan. Advisor ni Presidente Duterte kumpiyansa nga malift ang ECQ sa Mayo 15. Kag sa atong balita international, klase sa mga eskwelahan sa China nagbukas na matapos nga ang lockdown amat-amat na nga ginpahalugan. Sa sports balita, Bob Arum may napilian na nga challenger ni Pinoy boxer Casimero. Kag sa atong balita entertainment, Imelda Papin ginpanginwala ang alegasyon nga nagtraidor siya sa Pilipinas matapos nagkanta sang iisang dagat para sa Chinese Embassy sa Manila. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balita na sa aksyon! Las 6:14 aksyon na Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Apektado ang 35 ka mga balay kag 78 ka mga pamilya sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod matapos ginpatuman ang lockdown. Ini matapos ginag-positibo sa COVID-19 ang 65 anyos nga babae sa virus nga residente sa among nga lugar. Ang Purok Bayanihan ang ginakabig na nga ultra-risk area sa Bacolod City. Ginpahing ni punong Barangay Ricky Mijares ang 35 ka mga balay ang gin-lockdown da 7 kagabi Domingo nga cover sa 50-meter radius. Humalin sa balay sang nag-positibo. Ang COVID-19 patient number 9 ang stable ang iya kondisyon. Kagyara na sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Samtang iya mga himatang ginsaylo naman sa quarantine facility. Suno kay Mijares, normal ang sitwasyon sila nga lugar kag wala nagpanik ang mga pumuluyo. Ginpathag ni Mijares nga ang Department of Health among mag-assess sa sitwasyon pagkatapos ang 14 kadlaw nga lockdown sa lugar samtang barangay. Amo naman ang maghahatag sang pagkaon sang mga apektado nga mga pamilya. Deklarar ni Dr. Tan nga i-lockdown gid ang area. Ang radius 50 meters, 78 household, 35 ka balay. Nabatian si punong Barangay Ricky Mijares. Ginapaabot nga mangin operational ang Biosafety Laboratory Testing Center for SARS-CoV-2 sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital sa bulan sang Hunyo. Ini ang ginanunsyo ni Mayor Evilio Leonardia sa interview sa Laging Handa Network Briefing sa bungadlaw, Abril 27. Ang LGU sa Bacolod ang una nga nagpain sa 20 milyones pesos para sa among nga proyekto. Suno sa alkalde sa tion nga mag-operate ang biolab, ini ang magkaakomodar sang 400 ka mga COVID-19 na test sa kada adlaw. Gina-verify sa karon ni Leonardia ang impormasyon nga ang Mindoro ang magapadala sang swab sample sa Western Visayas Medical Center nga iya ginalantaw nga makatuga naman sa delay sa pagwa sa mga resulta. Sa pinakaulihi nga datos, ang Bacolod ang may 9 ka mga kompirmado nga COVID-19 cases, 5 ang naka-recover, 2 ang stable ang kondisyon, kag 2 ang napatay. Suno kay Leonardia, 386 ang napaidalam sa COVID-19 test, 226 diri ang negatibo sa virus, 9 ang positibo, kag 148 ang pending pa. Sa dugang nga balita lokal, palawigon pa ang ginapatuman nga community quarantine sa Negros Occidental umpisa Mayo 1. Inengin kasugtan sa online press conference o online conference nga ginpatigayon ni Governor Eugenio C. Lacson sa mga alkalde sa probinsya subong nga adlaw. Umpisa sa Biyernes, patuman na ang General Community Quarantine o GCQ base man sa rekomendasyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Marso 30 sang ginumpisahan ang pagpatuman sa enhanced community quarantine sa probinsya. Ining nagpadayon sa itong Abril 20 apang may ginpatigayon nga adjustment sa diin ginpahanugutan nga makabiyahe ang mga tricycle kag tricycad drivers pati na mga construction projects sang gobyerno o kon pribado nga sektor. Sa Abril 29 pagapirmahan ni Lacson ang executive order angot sa igapatuman nga GCQ. Malls are still closed except for the essentials, which is supermarkets or even drugstores. And maybe we will also now we're looking at allowing repair shops to open. And so while we are now mandated or recommended to go to GCQ, there are still limitations. Nabatian si Governor Eugenio Jose Lacson.
Sa iba niya balita, lokal, ginarespeto ni Police Captain Richard Pajarito ang hepe sa Police Station 3 ang desisyon sa magtimbang nga bahin nga nagpa-record sa natabong insidente kahapon sa quarantine check-up point sa Banga Ruins Access Road, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Una diri ginaligar nga may pagsabtanay nga natabo sa isa ka radtech nga nagatrabaho sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Syudad sang Silay kag ni Police Senior Master Sergeant Raymond Sulidapsi nga assign sa nasambit nga check-up point. Suno kay Pajarito, hindi magpatunga ang Police Station 3 kung magpasakaay sang kaso ang magtimbang nga bahin tungod kinamatarong nila ini. Angot naman sa kabalakas ang radtech sa posibilidad nga dumtan siya ni Sulidapsi, ginpasiguro ni Pajarito nga hindi ini matabo ilabi pa nga pareho sila nga frontliners. Nagapati man ang pulis nga bangod sa kakapoy na himo ang uko natabo ang insidente. Nagalaom si Pajarito nga mga frontliner ang magpasangkad pa sang ila paminsaron agud hindi na matabo ang kaangay nga insidente. Samtang nakompiskar ang balor 285,000 pesos ang suspected shabu sa tatlo ka mga bypass operation sa kapulisan sa syudad sang Silaya. Una ang ginbypass ang otoridad si Rodel Ocera, 41 anyos, ang Buena Vista Subdivision Barangay Ginhalaran, ginakuhaan sang 120,000 pesos ang suspected shabu, drug for a Fernilla, 500 pesos nga bypass money kag cellular phone. Nadakpa naman si Ramon Larpido, 53 anyos, residente sang Purok, mangingisda sa Man nga barangay. Nakuha siya poder ang balor 90,000 pesos ang suspected shabu kag drug for a Fernilla, 500 pesos nga bypass money kag 600 pesos nga benta sang ginaligar pagbaligas sa illegal nga droga. Wala man nakapalag sa otoridad si Jolie Osainas, 27 anyos, kag residente sang Purok Dakutan, Daku, Barangay Mambulak, Syudad sang Silaya. Na-recover kay Osainas ang balor 75,000 pesos ang ginapatihan shabu kag drug for a Fernilla. Sa katapusan nga balita lokal, pilason ng Social Amelioration Program o SAP beneficiary matapos ginutang samtang nagapapuli sa Yabalay sa Barangay Manduaw, Syudad sa Bayawan, Negros Oriental, mga alas 10:30 kainis ang aga. Ginkilalang biktima sa kay Bugoy Tikson, legal ang edad, gagang sospetsado nga at large sa karon. Ginkilala naman sa kay Menard Sobrada, 35 anyos. Sa investigasyon sa Bayawan PNP, papuli na si Tikson matapos makakuha sang SAP sang ginlutang sa makapilag ka beses ni Sobrada nga naigo sa nagkalain-lain nga party sang lawas. Gindala naman sa Dawes District Hospital sa syudad sang Bayawan si Tikson para sa nagakaigo nga pagbulong. Nagpatigayon na sang follow-up investigation kay hot pursuit operation ng kapulisan bato kay Sobrada. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time, ang detalye sa balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time at itali na sa mga balita nasyonal. Pag-imbestigahan sang DOJ ang kaso sang babae nga napatay nagdigad nga Biyernes matapos wala madapatan sang bulong. Pagkatapos magbata sa anom ka hospital nga iyagin kadtuana sa televised briefing ginpahang ni Presidential Spokesman Harry Roque naging napasiguro ni Justice Secretary Minardo Guevara nga ang DOJ ang mag-imbestigar sa kamatayon ni Catherine Bulatao. Nagbata si Bulatao sa iyabalay sa syudad ng Caloocan apang kinahanglan sang medical procedure bangod sa komplikasyon. Ang midwife nga nag-assist sa pagpagawa sang lapsag ang nagrekomendar nga dalon sa hospital agud makuha ang placenta siya nga uterus kag na-report pa nga naubusan sang dugo si Bulatao. Sunod sa pamilya, si Bulatao ang gindala sa North Caloocan Doctors Hospital, Far Eastern University Hospital sa Quezon City, Bermudez Hospital, Skyline Hospital, kag Grace Hospital kag sa San Jose del Monte General Hospital sa Bulacan, apang wala ginbaton. Kumpiyansa sa Presidential Advisor on Entrepreneurship Jose Maria Concepcion nga ang enhanced community quarantine ang malift sa Mayo 15 apang gindugang nga mahimo lamang ini kun mas ginpasanggad pa ang COVID-19 testing. Sino kay Concepcion makaduwa na kabesas nga gin-extend ang ECQ kabangdanan nga dako ang chance nga malift na ini sa Mayo 15. Ginihimplo ni Concepcion ang sa China nga nagpaidalom sa quarantine sa sulod sang 2 ka bulan kay nagbukas ang ekonomiya sang amat-amat. Sa dugang balita national, nag-apelar ang Department of Education sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases nga tagan sa ayuda mga manunudlo sa pribado nga mga eskwelahan. Suno kay Education spokesperson Annalyn Sevilla, nag-apelar na si Secretary Leonor Briones nga ilakip ang private school sa mga industriya nga naapektuhan sa COVID-19 crisis ag matagan sang cash aid sa idalam sang Social Amelioration Program. Suno kay Briones, iyan naging palambot sa Kongreso ang problema sa mga private school teachers para matagan sang ayuda sa idalam sang Bayanihan Act. Una nga nagpalayag ang Coordinating Council of Private Educational Associations ngayara sa 500,000 ka mga private school employers ang nagasweldo sang mas manubo sa regular nilang sweldo o kung wala na nagasweldo sa idalam sang no work, no pay policy. Nakarecord ang syudad sang Cebu sa 25 kadugang nga COVID-19 cases kay ini tanan ang gikan sa sitio Calihon sa barangay Labangon. Bangod sini nagsaka na sa 436 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Cebu. Sunod kay Cebu Mayor Edgar Labella, ang bag-o nga mga COVID-19 patients ang ginsaylo sa barangay isolation center sa Labangon Elementary School para sa quarantine kag pagtatap sa ila sang Cebu City Health Department. Nagkapatigayo na sa disinfection ng otoridad sa Katipunan, Labangon kay iban pang lugar para malikawan ang paglaptas ng virus. Una sa balita, una sa aksyon.
Lasay sa 28 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kahintangan. Sa balita, una sa aksyon. Kag sa detalye sa aton balita international, nagbalik na sa pag-eskwela ang mga kabataan sa duha ka syudad sa pungsod China pagkaligad sang 3 ka bulan nga nagtener sa ilang nga puluyan matapos nga ang restrictions para sa COVID-19 ang amat-amat na nga ginpalugan. Kag pila naman ka pungsod ang amat-amat naman nga nagbukas ng ilang alagyan. Ang 4 naman ka pungsod sa Europe nga ginakabig bilang worst affected countries ang na-report nga nagka-record sang pagnubo sang kaso sa napatay. Ang Italy kag New York mayara naman sang partial reopening plans sa diin ng France kag Spain ang magasunod subong nga semana. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, may napilian na si top rank Chief Executive Bob Arum nga posible makainkwento ni Filipino boxer John Real Casimero matapos nga wala na dayon ang away ni kontra kay Naoya Inoue sang pungsod Japan. Wala na dayon ang away ni Casimero kontra kay Inoue sa bantamweight title unification bout nga nagligad kon taning Abril 25 pati gayunon. Ini mangod sa COVID-19 pandemic. Ginhingad na ni Arum si American Joshua Greer nga posible challenger ni Casimero nga nagauyat naman sang WBO Bantamweight Championship. Una sa balita, una sa aksyon.
Kag sa aton balita entertainment, ginpanginwala ni Camarines Sur Vice Governor Imelda Papin ang aligasyon nga nagtraidor siya sa Pilipinas matapos nagkanta sa isang dagat ang inisyatibo ng Chinese Embassy sa Manila nga nanawagan sang pag-isa kag nag-feature sang ayuda na ginhatag sang China sa Pilipinas bangod sa COVID-19 pandemic. So kay Papin, hindi mahimo nga magtraidor siya sa iya pungsod kag hindi inihusto nga aligasyon batok sa iya. Dugang pa ni Papin, wala siya ginbayaran kag natabo ang ukon ang natabo nga ginpangabay lamang siya. Patag sang Vice Governor nga ang intensyon sang kanta para magbuligay ang tanan. Depensa pa sini nga wala siya sing ideya angot sa propaganda. Sa debaluan, nag-file sang diplomatic protest ang Pilipinas batok sa Chinese government matapos ang report nga gintaya sang China ang radar gun sa Philippine Navy ship sa baybayon nga sakop sang Pilipinas apang gindeklarar nga pila ka parte sang teritoryo sang Pilipinas ang kabahin pa sang Hainan province. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition, ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 ug galing pagginom sang DTX 500 bangod ang DTX 500 ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties charantin nga nagapanubos ang glucose vicin nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mo-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Abril 27, 2020. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.